sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batulon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Ano ang buot silingon sang tinaga nga relasyon? Relasyon sa aton pamilya? Relasyon sa aton bana kag asawa? Relasyon sa aton mga anak? Relasyon sa aton isig katawo? Kag ilabi sa tanan? Relasyon naton sa Dios? Ano nga klase sang relasyon ang ginsudlan sa mga tao nga ini? Mahimo ngang ilan na sudan nga relasyon subong? Katulad man sang inyo nangin relasyon subong. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Relasyon. Isa naman kamatahong, kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, diri sa aton palatuntunan. This is My Life. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Around and see this great big world is part of me and my life. Kamot ng kamot. Ka naman.
na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bagradyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahom kag magkatalandog kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Miss Yolanda, nasugid na sa ako ni Ben ang tuyo mo, Miss Yolanda. Maayo. Wala ka sa masakit? Ha? Wala, miss. Fit gid ko ya. Isa na pa check up mo pa ko. Ina akong diskumpiyado ka. Tinlo ko yung klase ng babae. Bana ko lang yung nagatandog sa akon. Nagasugid ko bala sang tuod sa imo, miss. Tuod na nga, baby maker ka? O gani. Madugay ko na ini ginahimo? Kung matabo, ikaapat ka nga kliyente ko, Miss Yolanda. Ang hambal ni Bing sa akon, may mga kondisyonis ka. Ano ina? Oo, Miss Yolanda. Simple man lang ang kondisyonis ko.
ina ako magsugtanay kita. Di okay pero kung hindi, di pasensya kami, Yolanda. Ngita ka na lang ibanda ang babae nga baby maker. Okay. Ano ang kondisyones mo, Aida? Yambal na. Amo ning mga kondisyones ko, Miss Yolanda. Nagapamati ako, Aida. Ate, ano tong ginistoryahan niyo? Ay, kadali mo nag-resaya istoryahon. Ay, okay na, day. Tuod ka? Ate, pilang ginapangayo mo? Ay, damang garanon, Bimo. Kundi, 100,000 pesos. Ano? Ay, oo, day. Oh, yan lang ha. Karing porsyento mo. Eh, Oh, 10,000 na. ay, abaw! Naghatag si Dayon? Ang katunga lang. Ang katunga kung makabata na ako. Siya ang magastos ang check-up ko kag sa pagkaon kag vitamins. Hasta nga makabata ako. Ay, di mayo kay sugot siya. Ay, kung hindi siya, te, wala siya bata eh. Nita, isang bata ang adoptahon niya eh. Ay, Aida? Tuod ka lang, ha? Kliyente ka naman? Oo lang ga. Oo, tulukang ginuyatan ko. Oh. Wow! Kadamo nga kwarta lang, ha? Ay, partial nga bayad sa akon ah. Katunga lang. Pilang presyon ka? 100,000 lang ah. Shimil! Wow! Wow, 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 wow! Matuman na sining plano ta. Nga makapalayo diri sa ila ni nanay. Yes! Magita ta subong sa maarkilahan ta nga kwarto. Kay may inugdaw na kita. Adi ayusan ka! Malakat sa subong, ah! Miss Yolanda, dinta madiritso? Sa factory to niyo. Ate, oo. Tonyo, Miss Yolanda, madugay ka na nga personal driver ni Daddy kag Mami. Sobra na 25 anyos ang pagserbisyo mo sa among pamilya. oo, tuod na. Dugay na matuod ko di sa inyo. Siguro kung hindi mayo ang tratasyon ninyo sa akon, sang imo ginikanan. Basi wala man ko magdugay dire, Miss Yolanda. Galing kay mayo kamo nga mga amo kag ama. Mayo ang inyo tratasyon sa akon kag sa pamilya man amon. Tonyo, Muna, bisan anong matabo, hindi kuya maghalin sa inyo. Hindi, na kuya kakita sang ama nga pareho sa imo kayo batasan. Maaluan. salamat kid. Kaya mo silang impresyon mo sa akong Tonyo. Kag salamat man, nga wala maging guba ang pagsali ko sa imo. Sa tanan nga bagay, kag sa mga sikreto ko. Miss Yolanda. Tonyo, may isukit ako sa imo. Ha? Gusto ko mahibalan ang opinion mo. Nga. Ano na, Miss Yolanda? Ano? Mahalin ka mo diri sa balay? Oo, mahalin na kami diri. Ay, abaho. Anong nakaon ninyo? Nga nakadesisyon ka mo nga magalin diri? Hindi Ha? ka lang nga amo na perming orimos mo, nay. Nga nataan ka na sa amon. Kundi, nangita man kami midyos ni Carding nga makapangita sang masayluhan namon Ate, mayo. Mayo, gid.
Nahuya, mong ko sa bana ko nga, pero mamug ginapabati-batian. Ay, kay tituod gid man. Sa laguron gid man ang bana mo, tamaran. Bisan gan sa pagsagom sa tubig di sa balay, isalig ka pa kay tatay ninyo. Ara naman nagsugod ka naman ay Hindi naman nakaroon naguntat ba mo. Oh, imo na lang na bayad sa pag-isa namon diri ni Carding. Ba, kwarta? Uy, 2,000? Kung kulang pa, isip ka siyang kabulan kabiyaran takanay. Ay, sa diin ka ni nagkuha? Ay, damo ka gali kwarta? Nakadaog lang Daog sa ano? Ambot asa kadamo pa sa imo sa pamangkot nay Batunan na lang ni balaho. Nugay na pamangkot kung sa diin nagalin ang kwarta nga ina. Ay da? Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mayo kayo nakahalina sila diri sa balay, nay. Medyo mabuhin-buhinan ang tao di sa balay. Kamu yan ni Milet, ha? Saan o kamo diya mahalin? Ay, kalain. Ginatabog mo naman kami din, ay? Ay, wala sa ginatabog. Ago to bala nga kahibalo, bala ka mo mga buhay sang inyo. Naka mo na yatani. Oo, nay, ah. Nangita ko yung kwarta. Ago di makahalin na kami di. Matiyag kusimo daw. Hindi mo kuya bata. Ay, te. Mientras tanto, gali, dahil ka mo iya sa poder ko? Kadamo kasi mo sang sat-sat. Oo, ah. Mahalin kami di. Ago di magtawhay ka na. Moged! Ay, salamat. Nagkasaylog yung kita sa balay. Linong na sining aga ta. Wala na sa mawal dati sa atong pagbugtaw ta. Ay, do katawhay, isang pensar ko. Amo gid eh. Langga, tero na, ha? Bunyagan ta ng kwarto ta. Buang. Oo. Sugdan ta ng pag-ubras ang bata nga yatag mo sa kliyente mo. Papa. Dali na di balo na. Kakalang kaling. Ha? Tuduhi gahod kayo wala na sa mga batisi mo. Hindi na kita sa dalong ka na. Adiyo! Oh my God! Makado ako kay Yolanda, Andy. Ha? Mano kasi iyaw? Kamustahon ko lang pakaisa ko. Hamo gadayan sinang tuyo mo siya. Oh, kaga naman gali. Kabalo ko. May kinahanglan ka sa iya. Maulam ko naman siya kwarta ay. Ha? Ano? Sigurado, kahit nga mo sinang tuyo mo, hindi bala? Ha? Wala ka na sang labot dira. No, gay. Wala man ko ang sadakyan, ha? Ay, sus, may laktan man ko eh. Abi, taksi ka na lang bala. Isa lang kaadlaw. Ano man? Importante ganing kadtuan ko. Mabudlay nga wala sa salakyan. Oo na, Andam ka lang karon akon makahulam ako sang kwarta kay Yolanda, ha? Di daw! Hindi ka gid makasilaw sa akon. Oy, ay! Ay, be! Ay, be, wala tanay! Ay, be! Hindi na! Masaksi na ako! Wala tanay! Idulong ta ka! Ay, be! Good morning, Kasa. Oh, Ivy, good morning. Nahidlaw ko sa imo, Kas. Asa na upon mo? Wala, ako lang isa.
Magpungko ka. Thank you. Juice or coffee? No, water na lang. Kas, base naka-istorbo ako sa imo, ha? Okay lang. May nakanaabtan mo ako din sa opisina ko. Ha? Nga aman. May katuan ka? Mapauli ako sa balay. Maupod ka? Sige, sige. Agad nga maka-istoryahan ay kita nga doon, ha? Good idea. May salakin ka nga dala? Oy, wala, Kas. Gindala ni Andy, eh. Nagtaksi na lang ako. Ako na mo sina, maupod ko sa balay. Dito dapat tayo ng pag-istoryahan ay. Sige, Kas. Kas, ginliwat ko lang dapat nga ipaliwat. Wow! Bongga ang design. Pang Donya. Ara ka naman, ha? Matuod man, Kas, isa ko, Kas? Joke lang. Dali lang, ha? Papahanda mo ko sa pamahaw, ta. Excuse, Kas. Okay, okay. Ato na siya. Habi siguro niya ako matuod nga nanamian ako sang interior niya. Yak! Pang-udang ang mga design. Kadamos ang kwarta pero ambot lang. Laon ang pakaisa ko pero wa class. Pero pierdi niya ako sa kwarta. Kada ko na sang iya kay di factory. Kag may 5 na siya ka branches. Samtang ako, balay lang namon ang ginaistaran namon. Naging bilin sa ginikanan namon. Ay, nagkapamigado na kami subong. Pigado di kami subong ni Andy. Puno kami sa utang. Life. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang aton matahong kag makatalando kasing kasi nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Musical scoring, Ilmar Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording tech, Jurzel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annalie Mirabel. Supervision, Felix Campanillo Jr. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. When I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my